Isyu Firing Line. Aksyon Firing Line. Upod kay Aksyon Marlon Heravea. Aksyon Firing Line. Firing Line. Lasay 54 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa luwat na mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Aksyon Firing Line yari kita sa Sabado nga pagpangalagad Pizza 3 sa bulan sa Disyembre tuwig 2022. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Marlon Heravea. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan unahon tagid ang pag-check naton sa lakat sang panahon with PDM-PD Aksyon. Melvin Fierro. Aksyon Melvin, mayang gabi please kabin. Mayang gabi si Aksyon Marlon, kaga sa tanang tagpalamati, hibalo na ito ng pinakauling lakat sang panahon Disyembre 3, 2022. Sa kabulugan Aksyon Marlon, wala kita sa nakita ng mga low pressure area sa ating Philippine Area of Responsibility. Padahal nag-aapekto sa ato ng Easterlies na nag-aapekto sa kabugusan nga bayan sa Pungsod, Pilipinas. Ang Bicol Region maka-experience sa magulugalumon nga kalangitan kag lapta-laptaman nga pagulan kag papangilan kag papanagob nga dulot man sang Easterlies. Ang Metro Manila kay mga bayan sa Pungsod, Pilipinas maka-experience sa kasarangan tubtob sa magulugalumon nga kalangitan kag may mga isolated gid lang nga mga pagulan nga dulot man sa Easterlies kag localized thunderstorms. Ang Western Visayas lakip naman ang Negros Occidental kag Bacolod City maka-experience kita sa kasarangan nga panahon magluwas man lamang sa mga isolated nga mga pagulan o kung papangilat man kag papanagob nga dulot man sa localized thunderstorms. Mahina itubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa nasidlangan kag namin na nasidlangan ang nag-impluwensya sa kabugusan nga bayan sa aton probinsya. Kang kadagatan sa probinsya may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang atong adlaw nagtulod alas 5:24 kay na ka magabotlak alas 5:40 alas 5:51 buwas sa aga. Ini si Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat kag mayong gabi sa luwat. Aksyon Firing Line. Firing Line. Salamat na Provincial Disaster Management Program Division ang PDM-PD sang Negros Occidental with Melvin Fierro. Mayad-mayad ang ato sa lakat sa panahon. Kabayang buwas nga adlaw, Domingo, magapadayon ini para nga mangin masadya ang ato sa nga pag celebrar sang mga Christmas parties ngati subong nagtupa kita sa una nga Sabado sa December. Bao damo-damo na sa mga nagapatigayon sang ila sila nga mga Christmas parties. Aksyon Firing Line. Dawa-dawa man ang mga customers, no, sing mga negosyante, labi na ang litson na baboy, litson manok, amat-amat man naton nga mapyaran ang pagdugok man sang marabadabo o kung ginatos kag linibo ka mga bumalakal, partikularmente sa nagkalain-lain nga mga establishmento komersyal diri sa Bacolod. Aksyon Firing Line. Ang inyo ka-aksyon na Marlon Heravea tubtob sa atak ng alas 9. Ano bala ang mga balita nga dapat nato sa ding pag-sentrohan? Aksyon Marlon Heravea sa Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Antes pa naman ang balita lokal, ano ang balita nasyonal? May operasyon kuntande nga natalana nga ipatuman ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kon ang ginatuwag nga BFAR kontra ini sa mga imported nga isda kag sa iban pa nga mga imported frozen fish products sa mga wet markets. Ang balita ginhold anay ini. Aksyon Firing Line. Hindi anay pagdayunon ang mga isda nga kuntande among punteriya sa ring operasyon niho kay dumalian na ini sa mga wet markets amo ng imported pink salmon, no? Ang salmon mga kaksyon ang salmon daw ngalan nila sang pamilya sang mga isda o galing mayara sa ginatuwag nga pink salmon bangod nga ang duwag sini daw pink ginman mo. Aksyon Firing Line. Salmon o ano pagid medyo dako-dako kag laba na sa nga sa isang isda. Ano pagid nga isda ining pompano nga tuwag pompano. Medyo lapad-lapad sa medyo lipot siya pero malapad-lapad sa mga kaksyon.
amo ni permi ang mga isda nga makit-an daton nga ginaluto sa mga menu sa mga hotel kag restaurant. Action firing line. Tiyang schedule kuntani nga pag-operate sang BIFAR buwas ng adlaw December 4 mga kakson sa mga merkado, sa mga wet markets. Pero hindi inibadayon sunuman mismo sa BIFAR. Action firing line. Ti ang pampano nga isda kung sa mga Tagalog pa ang tawag sa ila to apahan, damis lawin, pulang buntot. Kung sa mga English naman mga kakson ang tawag sina pomfret. Mayaraman nga silver or black pomfret. Ti ang salmon sa rasalintra isa lang ina kang ngalan sang isa kadako nga pamilya sang mga isda kay damo di sahi mo ang ginatuwag nga salmon. Action firing line. Ang pabangkot diri nga abala gusto dumalian sang gobyerno, partikular sang BIFAR, ang pagbaligya sa mga merkado. Sinigin menso naton nga sahi sang isda. Man siling sang BIFAR, ang permit sa makakson sa pink salmon kag pompano, ang permit sa para lang sa industrial user. Pareho sang mga cannery o kon pangdilatabla sa hotel kag restaurant, amo lang gali ina ang permit nga ginhatag sila. Action firing line. So dira lang dapat kuntani gali usaron ini nga sahi sa mga isda ni kag hindi pwede mabaligya sa mga merkado o kon wet market. Nagligad nga Nobyembre, mayara sang Public Information Campaign ang BIFAR para nga ipabalo sa mga fish vendor nga dumilian na ang pagbaligya sing mga imported nga isda na hindi otorisado sa mga wet market. Kag ang plaso nga ginhatag tub-tub na lamang December 4 ti buwas Desembre 4 na. Action firing line. Kag sa December 4 mga kakson ambal sang BIFAR ma-operate na kami, mangkumpiskar na kami sa mga merkado kung mayara gid man sang isda nga motong mention ko nga makitaan. Pero medyo good news ini sa mga magagmay nga mga fish vendor bangod hindi ini madayon ginhold, no? Ginpunggan anay, ginpaiway anay kay kadamo diri sa mga nagreact. Action firing line. Was December 4 na mo. Ari ang medyo ka kaladlawan lang galing kag daw may pagkasikwawi bla kag hindi man tendihan sitwasyon, no? Kaya ang statement sang BIFAR, ang siling nila nga dugay na gid nga ginadumilian ang pagbaligya sa mga imported nga isda sa mga merkado bangod sa Fisheries Administrative Order number 195 nga ginpirmahan sadtong 1999. Sang 1999 ginpirmahan ining Fisheries Administrative Order 195. Action firing line. Nga amo ni ang basihan nga dapat atong ginpangmensunaton nga size sang isda, pink salmon kag pompano, dapat sa hotel, restaurant kag dapat sa cannery, himuon lang dilata. Sulod sa natabla, ini mga natawag naton nga mga kongkisa na bantugan tinapabla, dapat muna na. Ang pabangkot diri kay Comogon Siling sang BIFAR nga dugay na gali ginadublian ang pagbaligya sa mga imported nga isda ni sa mga merkado. Pabangkot nga wala niyo ginoperar temprano pa kag nga subong lang kamo nagkinarangkara ka nag-akto man. Action firing line. Anong natabo sulod sang kunisip-isipon anton since 1999? Butanta 2000 pa bi. Year 2000. Ano ang natabo sa sulod sang tuig 2022 rikitasbong? Ano ang natabo sa sulod sang 22 katuig pinabayan lang Action
Kabalo magkamugali nga dugay na rin, nga may administrative order, nga ginpirmahan nga nagadubili sri, nasa unaway nun pang saway ni. Tani isang 1999 pa lang, nga may order na nga nagadumili, amo palang to tani nga tuig, ginugtan nyo na ang pagmonitor, agad masiguro nga wala sa nagabaligya, pero nga ginuhulat pa subong ang tuig 2022. Action Firing Line. Pero ang balita nga komo damo sang nag-question kag damo sa mga nagpamalabag sa siring plano kunta ni buwas nga adlaw sang BIFAR sa mga wet market. Ang ban kunta ni kag operation ti buwas nga adlaw mo hindi marayon. Muna suliton tagada. Ang rason kay may review pa sa regulations kag policies nga mo ni nag-govern sa mga importation sang preska, sang chilled, ti magsiling chilled anuman, gin pabugnawan, gin aisan, gin pabugnawan, muna sa, kag pating frozen fish products. May ara sang pag-review sa regulation kag policies mga kakson, pati na sa fishery kag aquatic goods. Dapat anay kuno nga i-review sa idalom sang Fisheries Administrative Order number 195 series of 1999 kaysang 1999 na pirmahan. Action Firing Line. Amo ni sang naghahatag sang otoridad para nga maka-import sang amo sa nga mga produkto sa katuyuan para nga himuon canned goods i-proseso o kon i-trade sa institutional buyers. So ang natabo ginataga na isang konsiderasyon ang atong mga recommendation sang fishery stakeholders kag pinanaton sa ka mga mamalagha may pila ka mga senador nga nagpamalabag man ni. So ang BIFAR nag-declare diri sang moratorium sa kontani operation sa wet markets buwas nga adlaw. Action Firing Line. Nagligad lang ang Webes niyo. Ang isa ka opisyal sang BIFAR nagsiling nga ang ban pagdumili sa imported pompano, salmon kag iban pa nga mga unauthorized imported nga isda ang iga implementar sugod December 4 ugaling ti amo to anatabo ginpamatian ang mga suggestion, ginpamatian ang mga rekomendasyon. So may suspension sa campaign against sa tanan nga mga unauthorized, undocumented, imported frozen fish sa wet markets nga wala ginatugutan sa gobyerno nga ibaligya sa wet market. Action Firing Line. Ang report mga kakson nga nakuha naton nga hindi lang gali yang pompano kag salmon nga sahi sang mga isda, no? May iban pagid. Kung wala malang sang nakitaan nga lain-lain ginabi nga epekto, no? Nga abi dumilian naton man. Makabulig-bulig pakuntani na sa mga naganegosyo sa isda. Gagmay ina sila nga mga negosyante o galing kung mapamatod admanan nga may pagsupak gid man sa kasuguan, hindi man na pwede. Di na pwede sa Pilipinas di. Kag dapat lang nga dumilian na. Man ang operation kuntani sang BIFAR nga sugdan buwas nga adlaw humakot usang damo nga mga kritisismo sang publiko pati pila ka mga opisyal nato sa gobyerno ang iban nagtawag to gani nga anti-poor. Action Firing Line. Anti-poor. Ang National Fisheries and Aquatic Resources Management Council nga amo ni sang pinakamataas nga policy making advisory kag recommendatory body sang Philippine Fisheries nagsiling gani nga ilagin rekomendar sa BIFAR nga sigihon lang ang implementation sang sining order nga ni nga napirmahan sa tong 1999. So matabo, pwede lang gyapon nga maka-import sa isda. Isa pa sang ginpanugyan sang sining council ni nga dapat ang tutukan sa buong tani amo ang mga importers nga tanda magpalusot
kag nagasupak sa mga policies. Hindi lamang pagtutukan ang mga magagmay nga fish vendors, kundi ang mga importers nga nagapalusot. Kag nagasupak gid sa mga pagsulundan. Action Firing Line. Todin man nga ang mga magagmay lang ang ila sa rigin punteriya, di man? Ang dalagko da nga mga illegal establo, among birahanyo, kaya dala uman tani, kakabay ang taga-BIFAR, kag iban nga mga concerned nga ahensya, makahatag sang koreksyon, makakoreherbla, o kung makaligwat bala sa ilas na nga existing policies, samtang ara pang moratorium period. May moratorium period mo. Kag dapat kung pwede palang pagwa sila sang isa lang kapag sulundan lang nga piho nga makahatag sang safe kag patas nga importation nga importation kag makahatag man promotion, makapromote sang local fishing sector. Action Firing Line. Firing Line. Natabo gayman ang ban, medyo may dako nga epekto sa local fish retailers naton nga amo lang gid ng ila sa nga ginakuwaan pala nga buhian mo. Ay banda yata 30 anyos nang amo lang na permi, no? Pati na sa aton nga mga ordinaryo nga mga konsumidor nga gusto mabakal sa isda nga aton na luyagan sa merkado. Action Firing Line. Kaya wala ton tani ko nanugid man sa ulihi ang mga desisyon dire kay may sila sa nasalintara may moratorium period. May ara sang pag-hold anay sang sining kuntani mando nga pagdumili sa naging pag-mention naton nga mga sahi sang imported fish. Nga ginabaligya diri sa Pilipinas. Action Firing Line. Firing Line. 11 minutos nakaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Ang balita lokal, bantayan dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa amin din. Sa Iaktali sa lang ito sa mga nag-monitor sa live stream, si Ana Sinuro, thank you. Ana Sinuro, salamat gid. Lipolinio Luab, Kauyan Jr., no? Good evening, salamat gid. Ana Sinuro, thank you. Magallanes Corazon, good evening, Sir Marlon. Okay, thank you, salamat gid. Jovi Munares, salamat gid. Toto Balulot, okay. Ma'am Chinky Dialag doon. Okay, kinatamiyo lang Mr. Arthur Jeff Villasor. Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Mama Lulit Dialag doon, Papa Joe Alma Oligon, Mikey Montilla, Noel Amar, MJ Season, and all my family. Dara sa may barangay Pandanon, DSB, salamat kid from Arizona, USA. Haraman si Doy Arthur, Jojo de los Santos, approve. Dandi, Cantunao, Lib Ratar, may kayo Action Marlon, kag taran-taran niya mo sa mga tagpalabati. Leonisa Elban Buwenda. Salamat kid watching live Sidewalk Plaza fronting Q-Walls. Okay. Sa may sidewalk sa may plaza. Salamat kid. Manuel Moratilla, good afternoon. Okay. Virgil Pinda, monitor from Celine Homes. More power and keep safe. Action Mars, thank you kid. Okay, ara na si Alexa Montesa. Salamat kid. Novi Magapan, Marilo Varon, good evening. Ari ko di tamyaw ko no bulo-bulo kawayan kapamati kid sila. Lorda Diligencia, thank you. Salamat gid. Shout out lang na sa family. Lumugdang sang Himerlinda, Barangay Masilingan, kag family. Dila Peña sa Hacienda Teresa, Pocatod, Binalbagan. Thank you from Alex Montisa. Balik tayo dugay, standby. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ina nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talaga sala na digina sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO na ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat din yung patigayan ng mga activity together may sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor na karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pagtangalas Society Action Radio Philippine Standard Time, ano ba ang mga balita sa bayan sang lokal? Sa balita, sa aksyon! Una gid sa ato sa ring listahan, legal counsel kung abogado ni Barangay Tangob Kapitan Villarosa, may official statement, may kantaran sa ginpapanaog nga dismissal order sang Office of the Ombudsman. Action! Firing line! Firing line! Ang legal counsel mo si Anoy Bacolod City Councilor Attorney Cesar Distrito. Sa distrito nagsaling, kamay kinabatarong sa yapon ang yeseri kliyente sa pag-file sang MR o kon motion for reconsideration o kon apelasyon sa Court of Appeals sa CA. Action! Firing line! Ti kon ako maglantaw di normal ni nga proseso. Basta away legal ang istoryahan dari sa pungsod sang Pilipinas, amo ni may remedyo